Ayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig, kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizen. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig, kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo Antan sa nga tanon sa nga matahom mga drama, yari ang isa sa mga kauturan naton dali sa mga syudad sa nga Bacolod ang nagpabaylo sa nga radyo. Kadungan sa nga sa nga special project kadri sa Bombo Radio Philippines ang pagbaylo sa nga radyo. Sa mga utod na naton nga nakabato na dira sa nga radyo coming from other AM stations is either from DYHB o Connection na radyo, gina-clear naton na sa riwata amula na ang ginabayluhan naton plus 3,000 pesos nga cash. Direkta sa studio wa B Bomboliane Zil Minardo. Kamen. Bomberlin, live kita diri subong sa Studio B, kaupod ang naman ang aton diri nga utod nga nagpabaylo sa nga radyo Bomberlin no nga kung sa diin ang ibaylo man naton is ang radyo no orig ini Bomberlin sa may flashlight pa ni duha ka bilog nga LED kag kasubong man 3,000 pesos. So sir, ini halin gani ang imong radyo? DYEC. Sa DY? Easy. DYEC. Ano na sa DYEC gani sir? Yaka ano na siya nga radio station?
ah, Action Radio Yes, Action Radio. Nga agin pabayluhan mo ini ang imo nga radyo, sir. para makapamati ko siyang bumbo eh. Kaya mo man na permi ako ni pamatian. Yes, so ano lang na di ang makuha yes, sir, sa istasyon sa radyo ang ginhatag sa imo sa action? Action lang. Action lang. Oo. So nalansang ginayabong Borlin sa isa lang ka istasyon ini ang ginahatag. Sa pila na ni katuig sa imo, sir, ang radyo? Mga sobra ko duwa ka tuig. Tunga ko no? Yes, so paano ka, sir, nakabalo nga ang bombo radyo, nakabaylo sa nga radyo, no? Baylo sini sa nalansang sa isa ka istasyon sa radyo yang nga pwede mo malisoliso kang may 3,000 pesos pa. Sa tupad namon niya balay. Hingga pamati ko to. Yes. Amo to nakibalaan ko nga iya sa action niya nga ako radyo. So, sir, ano ang imo nga palangitan-an gani sa subong? Wala eh. Dadan sa sulod balay. Kapasagod. So sir, hindi ka na ni mga subo kay te sa subong, lapit na ng Pasko, may 3,000 pesos ka na nga ginahatag sa nga bombo radyo sa special project ni nga Baylo Radio sir, so may-ari kita Anong ngalan gani ni sir? Yes. Bomberlin? Ngalan ni Sir gani. Yes, si Sir Luis Esteban sa nga barangay Mansilingan na Bomberlin. Okay. So Bomberlin, ipaghatag ta na ini kay sir ang iyang premyo, no, kabaylo sini sa nga radyo nga gina-turnover. Ako naging baylo niya diri sa aton nga estasyon. So sir, unang hatag. Ikaduwa. Ikatatlo. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000, 100, 1,100, 1,200, 1,300, 1,400, 1,500, 1,600, 1,700, 1,800, 1,900, 2,000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 3,000. Yes, so congratulations. So ano mahambal mo initay sa nabaton mo subong nga 3,000 na pesos. Madamo gyud salamat sa Bumbo Radio. Yes, kasubong man tayo, no? Yata gini namon ang radyo, no? Nga wala niya nalansang sa isa lang ka istasyon sa may kahilwayan. Ikaw, kung diin mo gusto nga mamati tayo. So, ano ang imo nga pagahimuon sinitay sa nakuha mo nga 3,000 pesos? Gamit gahulat na subong sa akon nga ipamasko sa mga apo ko. So may ara na Bumbuerlin, terrible. So may radyo na sa Bumbuerlin, may pampasko pa sa iyang apo, no? May lutoon pa ni si tatay sa iyang mag-aabot sini nga Pasko Bumbuerlin. Okay. So Bumbuerlin, amo ato ang una naton nga diri nga nagpabaylo sa nga radyo si Sir Luis Esteban. So sir, madamo gid nga salamat sa may ara ka pang ihambal, sir. Madamo gyud salamat sa Bumbo. Yes, so sir, basta radyo. Bumbo. Number 1. Okay, diwat. Basta radyo. Bumbo, number 1. Number 1 ang Bumbo Bumbo Radio. Radio. Kanta bitay. Number 1 ang Bumbo Radio. Okay, so madamo gid nga salamat. So Bomberlin, amo ito si Sir Luis Esteban sa nga barangay Mansilingan. So may ara pagid kita Bomberlin nga isa pagid nga nagapabaylo diri sa nga radyo, no? Inihalin man sa isa ka istasyon na Bomberlin kag nalansang man sa isa lang ka station. So mamang imo nga radyo atong isa ma'am ang daan liyog ko kuha ma'am. Yes, so Bomberlin, no? Ano gani aton nga pangalan, ma'am? Jonah Digumon. Jonah Digumon. So diin ikaw, ma'am, nga halin ating barangay. 33. Barangay 33 si Joan. Jonah Digumon sa nga barangay 33. So ma'am, ang imo nga radyo diin tuya gani halin? Iya sang Action Radio. Yes, DY. Action Radio. So nga ma'am gin pabayluhan mo ini sa Bombo Radio. Pigado be. Pigado, okay. So, kabalik ka kung pilang imong pagakwaon dire baylo sa radyo nga ginhatag sa inyo sa aksyon nga nalansang sa isa lang ka istasyon. Tresmel. Tresmel. Kagano pagin, ma'am? Kag Radio. Yes, kaga radyo. So, ini ang radyo, ma'am, no? Ginapanghatag is may LED ni nga flashlight. So, amo ni siya, ma'am, duwa ka bilog ni nga flashlight. So, kung brown out sa inyo, pwede mo gini magamit. Kaya kasubong mga 3,000 na pesos nga cash
nga pagaihatag man sa imo, ma'am. So, ma'am, hindi ta na natin padugayon. Bomboylin, igahatag ta na ini kay Mama Jonah ang iyang kabaylo sinisang radyo. So, ma'am, unang hatag. 100, Ikaduha. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. 1,000. 1,001, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,000. Wala pa. 1,005 pala. Nay, ano si ma'am? Next time. 1,006, 1,007, 1,008, 2,000, 2,001, 1,008, 1,009 pa lang eh. 2,000. 2,000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 3,000. 3,000 pesos. So, ma'am, ano ini ang imong gusto nga ihambal tungod na baton mo na ang 3,000 pesos? Madamo ginya salamat sa Bombo Radyo. Yes, so dako gid ini nga bulig, ma'am, kag din ini pagagamiton. Sa panimalay, dako ginya mabulig sang Bombo Radyo. So, ano ini ang palakitan-an mo gani, ma'am? Nang ko subong gabaligya ko prutas. So, may mga kabataan man ikaw. Oh, may nga bata ko 3 kabilog. Yes, so ang imo man ma'am nga mga pangagda dira sa mga kauturan naton basi may mga radyo man da sila nga nalansang sa isa ka istasyon. Kung kamo may mga radyo da sa barangay 33, pwede nyo gin mapabailuhan kung nalansang sa isa ka istasyon. Kadto lang kamo di sa Bumbo kay kapang bailo di sila subong. Yes, so Bomboyli, no? Amoy ni si Mama Juna halin sa barangay 33 nagapabaylo diri isang iyang radyo. So ma'am, basta radyo Bombo, number 1. liwat. Basta radyo Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radyo. Okay, so congratulations sa duwa diri naton nga nagapabaylo sa nga radyo nila Bombo Erlin sa diri sa aton nga studio mismo. Okay, sige. Last na no, Bumulyan. Yes, sa Bombo Erlin. Aha. Sige, magabalik kita karon na kon may iba na pagid nga magpakambyo, magpabaylo sa radyo. Thank you, Ged. Yes, sa Bombo Erlin live kita diri sa Studio B ni si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Madamong nga salamat kay Bombo, Lianizil Minardo kag sa mga kotaran naton nga nagpabaylo sa radyo. Sa liwat, ginabayluan lang naton ang ginhatag sang iban nga AM stations. It's either from Action Radio o na DYHB, kunin na ang na may tatak baladara nga Bombo Radio, nga una ninyo nga nabaton nga radio, o kung ginhatag sang FM station, hindi na kamo mag-uyang sa nga tiyempo kadto diriya sa aton istasyon na kay kanugon sa inyong oras kag plete. Hindi man naton mabayluhan sa nga radio, dahil onyo lang diri kung ginhatag sang iban nga AM station. When we say AM station, ang when nyo balagi na matian isang music, ang mga balita, dara kaga drama, amo na naga-air. Kaya kung mga music, that is FM station. Sige, kabay pa nga klaro na kita, kaya ang iba na nagauyang sa nga tiyempo bala, nagaruya kamo diri sa istasyon. Kaya hindi pwede mabayluhan ang radyo nga inyo sininga dala. 20 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 10 sa aga, yarin na ang aton matahom nga mga drama. Standby. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi,
Makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gid ayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay, maayo man kuno ho. Kay wala man kuno sang naigo nga vital organ sa iya, Hilda. Medyo dako lang kunong pilas niya sa ulo. Kag wala man gani gihapon siya sang pangalibutan. Apang wala man kuno sang dugo nga nagsulong sa utok niya. O kun fracture sa tulan. Obserbahan pa kuno nila. Ay, maayo kun amo. Pinagkakatabo pa man galing nga maayo. Sapyak ang sunod-sunod nga di malas. Palangga gihapon ako sang Diyos. Bisan pa nga makasasala ako. Ay, Hilda, kita tandaan. Palangga kita sang Diyos. Makasasala ka man o kun hindi. Basta, hindi ka lang magkalipat sa pagpanawag sa iya. Ay, kun tani, mapatawad lang niya ako. Sa pilion ko nga dalan, kag sa buhaton ko nga desisyon. Mapatawad ka gid niya, Hilda. Kabay lang, Chay. Kabay lang. Palihog. Kuhaan na lang si Noynoy, oh. Ay. Imakadto ako sa kwarto ni Peter. Wala paghihapon ko sa pangalibutan. Peter, mapatawad mo kung tani ako sa mga desisyon ko. Ay, sinitnit gali. Nagabugtaw na siya. Gani ikaw man na. Ang bugtaw ka na. Kung makabugtaw ka na, magpakabaskog ka. Kung wala lang tani, nangin malipot ang pasensya ko. Kag wala ako nag-ampo sa kabuhi naton santo. Wala kong tani kita sa sitwasyon naton subong. Kag madugay pa kung tani kita nga mag-aupod nga magpamilya. Kapag nagsala ako, kag ginahinulsulan ko ini. Naghinulsul kid ako. Palangga ko gid kamo. Amo ka man, Peter. Palangga ko gid ikaw. Kag kun tani, mapatawad mo ako sa buhaton ko. Mapatawad mo kun tani ako. Ote, kamusta na si Peter, Hilda? Wala paghihapon siya sa pangalibutan, Jay. Pwede ba lang ikaw naman anay magbantay kay Peter? Kag ako naman diri kay Netnet. Ha? Ay, ambot sa ibo ah. Sige.
Net, anak. Hindi ko na ikaw makita nga nagabugtaw. Hindi ko na mabati ang liwat ang pagkadlaw mo. Hindi ko na mabatsyagan pang pagpaangga mo sa akon. Masakit para sa ako na buhaton ini anak. Apang kinahanglan kid. Kung tani, mapatawad mo si mama, ha? Palangga ko gid ikaw, anak. Palangga ko gid ikaw. Ang kutsilyo ang ginkiya di chay saling sa prutas. Kuhaon ko ina. Ari. Mabalik ako kay Net. Ari na ako sa tubang niya. Karagakurog ang akong kamot. Sampang ginaalsa kong kutsilyo. Sa ikaduwa nga kahigayunan, handumon ko liwat nga utdo ng kabuhi sang akon anak. Net, madugay ko na kung tani nga wala. Karagsala gid ako. Sanggin gusto ko nga mabuhi kaliwat. Karon, ilubong ko sa dughan niyang patalom nga ini. Hindi ko mabuhat. Hindi ko kaya nga patyo ng akong anak. Hindi. Magwa ko diri sa kwarto. Malain ako ang klase sang iloy. Wala sang kapatawaran ang ginabuhat ko kay ni. Wala. Chapel? Diri ako ngindala sa nga akong mga tiil sa chapel sa ospital. Masunod ako dira. Ari ako sa atubang sang dako nga krus. Kanaga pala nindog ang akong balahibo sa lawas. Diyos ko, patawara ako. Nagsalagid ako sa gintalikdan ko ikaw. Sala ako sa ginapamensar ko. Gagin kalimtan mo kami. Nga wala kasang labot sa kabudlay nga ginaagom namon. Nagsalagid ako sa ginsiling ko nga hindi ka matuod. Kinahinulsulan ko na inisang hugot sa kasing-kasing. Kuntani, batunon maghihapon ako bilang anak mo. Nagapakitloy ako sa buong sa imo at tubang Diyos ko. Nagapakitloy ako. Buligi ako sa mga problema ko. Hindi mo kuntani pagtugtan nga magdaog ang kalainan nga nagaputos subong sa pamilya ko. Luwasa kami, Diyos ko. Luwasa kami. Ano ini? Nga hinali lang akong nakabatsyag sang kainit. Dumapaso ako sa hangin na nagadapya sa panit ko. Hindi ka maluwas ang emotions. May naghutik sa wala ko nga dulunggan. Hindi. Ang tigulang nga nagamanto sang itom. Ari siya sa akong tupad. Kalain sa pangadlaw niya. Wala sang Diyos. Ken kalimtan ka na niya. Hindi! Hindi matod na! Matindog ako. Pagbawa ko diri sa chapel.
butang sa mga lagong. Ara siya sa ako nalagyan. Kagkaupo niyang lalaki nga nagasuksok sa pula nga bayo. Amo man ang babayi, nagabitbit sang suli nga lapsag. Wala sang may mahimo ang imo Diyos. Nagkambal sa likod ko. Balik dun ko, Abi. May nakita ko nga landong. Dako. Kadong isa ini kadako nga sapat. Ang iya lawas, isang tawo. Apang ang iya ulo, isang sapat. Malabang iya dulunggan. Kamay dako ka nagatiko nga sungay. Ako na ang imo kalag. Hindi! Ang akon kalag! Para lang sa akon Diyos! Mga di ako, piyong kong akon mga mata. Manguros ako sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Sabay, nagainit ang palibot. Kagabi, nagakabod sa liog ko. Patayunan kong pagpangamuyo. Hatawan mo kami niyan sa pagkaw namon sa adlaw matanan. Nagamat-amat halog. Nagabaligot sa akong liog. Tingwahon ko nga matapos ang pagpangamuyo. Tubtub, makapalos ako sa iya pagkuga sa akon. Nagapalang tulom ng panulo ko. Nagahusdang na ako sa talog. Diyos ko, ikaw nang bahala sa akong kalag. Kag sa kinabusong ko. Gusto ko nga pabilin sa luyo mo. Patawara ako. Diyos ko. Patawara ako. Ba? Nagahigda na ako sa kama. Kawala na ako sa chapel. Sa piyak ang kama. Nagahigda si Netnet. Mabangon ako. Mapungko ako sa kama. Hilda, nagabugtaw ka na. Abo, Diyos ko. Salamat. Jay, paano ako nakakadto diri? May nakakita sa imo dito sa chapel nga wala na sang animo, Hilda. Ano ba lang natabo sa imo, man? Ginkapoy lang siguro ako, Jay. Bisan matag pa sa akon kaisipan. Ang misteryo na tabo kaina sa chapel. Apang matuod gid pala ato? Matuod ba lang nabatyagan ko ang kainit sang impyerno? Kagang kasanag sang pagpatawad? Kag magpalangga sa mahal nga Diyos sa akon? Ay, kabay pa. Nagalaom ako nga matuod ang tanan.
Kag hindi ko na pagtalikdaliwat ang mahal nga Diyos. Tubtob sa katapusan ko nga ginhawa. Hilda? Buwas na gali bagwa si Peter kag si Nitnit, no? Ay, oo, Chay. Madungan na lang sila gwa ah. Total, wala naman sa problema kay Netnet. Kinagbalik ng kapagsik niya. Kung amo, si Cecilia na lang ang maupod sa inyo sa ospital ah. Mapabili na lang ako diri sa balay. Kaupod si Noy-Noy. Ay, salamat. Makapauway na man ako diri sa balay. Kaga sinitnit, nalipay isa nga makita ang kwarto niya. Husto ka. Ga? Nanutuman? Nga daw, naginawa kagid sa madalo mo? May problema bala? Kwan, may ihambal kung tani ako sa imo. Apang hindi ako makibalo kung paano ko inisuguran. Nga, ano balay na? Peter, may dapat ka nga mahibalan. Sige, ihambal. Kay mamati ako. Ano? Nagbuang ka na bala? Nakaibalo ako. Ngang mo sinamangin reaksyon mo. Apang amulay nang ginapatiyan ko nga paagi. Agad maglinong nakita tanan sang dalhayon. Kabuangan, ina. Peter, kinahanglan nga hangpon mo ako. Para sa pamilya nato nang ginhimo ko. Sino ako makapating nga mabuhat mo ini? Ang tanan nato nga kabuhian, gindunar mo? Ari na kita sa langit. Mabalik pa kita sa impyerno? Buti ba na lang kita karon, ha? So tingin kita maistar. Kung pati ang balay nga ini, hindi na mangin aton. Mabalik na lang kita sa daan naton nga ilistaran, Peter. Ano? Ini ka magkabala ka. Medyo tayo pa man ako nga kwarta nga nabilin sa bangko. Amo tong gamito naton sa pagsugod sa aton bag-o nga kabuhi. Nagaplano ako nga matukod sa gamay nga kalanan nga mo mangin kabuhian naton. Ay, Celia. Nakatapos na ako pang impake sa mga gamit ko. Kag sa mga gamit nan sa mga bata. Amo man ako, Chay Saling. Dos hindi ako makapati nga hindi ko na kamo makaupod. Ay, may nagpanawag sa cellphone ko. Madali lang, Chay, ha? Kay sabton ko ana ini, Hello? Magabian sa dagarinyos pagkamati ang magamatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa Kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human trafficking,